nagakatabo sa wala naton may baluan nga lugar, oras kag adlaw. Gani sa naman yung tion, mahimo ini ang matabo. Sa karon nga edisyon sang K5 Crime Stories, aton istoryahan ang masubo nga gidangatan sang 18 anyos nga dalagita nga ginhimuslan kag ginpatay sa banwa sang Tubungan. Hipuson, matahom, bataon, kag puno sang handom. Ini si Candy Tabanda, sang barangay Ingay, Tubungan, Iloilo. Kamanghuran nga bata sa apat ka maglutod nga malunsay babayi. Ang duwa sa di ka magulang, ang yara na sa abroad, upod ang ila amay. Bisan paano nakapundar sila sang propriedad, duta kag balay. Diri sa malinong nga lugar, sa barangay Ingay, naga-star ang 18 anyos nga dalgita. Upod ang iya iloy, kag ang ginasundan nga utod. Diri sa ilabalay na tukod ang maplano kag handom ni Candy. Pagadalon pakuntan ni sa luwasang pungsod sang iya duwa ka magulang. Apang sinuo ang maghuna-huna nga diri man mismo sa sulod sang ilabalay, kag sa iya pa kwarto matapos ang iya mang matahom nga handom. Unang nakaresponde ka na balita sa K5 News FM Iloilo ang pagkasapo sa bangkay sang 18 anyos nga biktima. Pinaagi sa amon K5 volunteer reporter na si John Tagudinya. Ang nakita diri kay according diri sa interview natin kanina kay Barangay Captain Leonard Donato Tamises, ang tunod diri kay nga payag dito sa K5 team. Nagamyangon diri ang biktima sa sulod ng iya kwarto apang wala ini sa iya kama. So sa idalom or sa salog ni siya nakita niya nagagamyangon kag wala na sa nga panakton ang idalom kini nga portion nga iya tininalawas sa K5 team. Hunyo 16, mga alas 7 sang gabi, upod pa sa panyapo ni Fe ang iya agot nga bata. Apang lipod sa ihibalo sang iloy, ininagali ang katapusan ng pagkupdanay nga buhi ang pinalangga nga bata. Sa payag sa tupad sang balay, nagatulog ang iloy kay naginutan si sulod sang ilabalay, gani isang gabi isahanon nga nagtulog sa balay ang biktima. Ang iya abi isa kautod ang wala makapauli tungod may ginkantuan. Hunyo 17, bilog na aga, wala makagwa siya kwarto si Candy. Apang wala man ni una ginatagan importansya sang iloy, ano abi kay kun kaisa, tag alas 12 o kun alaunan sa hapon, nagabugtaw ang iya bata. Tubtob ng labutan na alas 5 sang hapon. Diri na nagkabalakang iloy nga wala gihapon nakagwa sa iya kwarto si Candy. Ginkatingala man sini nga ang mabintana sa labalay ang sirado na kag bukas na ang ilagay. Yan mo lang to sa pagkaaga to, nakita ko na lang yung bukas ang ano. Nakibot ka na lang? Oo. Dahil tapos pag ulan ko, sarado yung mga talagang kaya wala ko nalagyan ng sarado. Ah, okay. Balis ang June 16 sang gabi, open niya ang mga bintana. Then, Ang pertahan niya, ma'am. sarado, pero wala ko man tayo lalaki, dra na mga pumunta. Oo. Hapit ng ayan siya. Hapit na ako malay mo, hindi ang sana na ako balang. Oo. Ano sa una, sa gagmay, talaga mataan ko. Pag umpisa mo diyan kami, kami nga panarado. Oo. So, kung buksan mo ni ma'am, makaigo ang isa ka tawo nga makasulod. Kaya direct ko na, kung nag-agi, ang kamay inagyan, may kwarto na. Hindi mabuksan ang kwarto ni Candy. Gani ginlibot ini ni Fe sa likod kag ginsaka ang bintana. Lusot sa kwarto ni Candy. Dako ang kakibot sa makita nga yara na sa salog ang iya bata. Kangala. Hindi ka bango na. Yung ano putahan mo, pura mo dyan lang sapat. Yung ito ginilihan, ginilihan saka sa may babaw, ang bintana na ito. Yan ay pukas ang sa babaw na gid. Oo. Ito ako nag-agi. Nakasulod ka gid, ma'am. Okay. Amo na to dayon.
Ito lang, ang ano ko na ako sa hindi ko rin tulog Sa loob? Oo. pag ano ko na napis ko kasi pag yun na, napagsumbay na. Sa din ginasubayan ang hulya gid nga lawas. So, ano na. Nagatiskog kawala na sang kabuhi si Candy. May dugo si Anawong, may pilas na tuong nga mata, kag pila ka pilas sa iban nga parte sang iya lawas. Wala naman isang panapton sa idalom nga bahin. Halos ginkakibot sang bilog nga pamilya ang natabo kay Candy. Hindi nila mabaton sa lamharon nga edad, amo ini ang iya gindangatan. Nahapon to, namin amon nga dalaw-dalaw. Dayon. To, ito na may ikot. Kabukot na. Ma'am, anong last nga ginhambal sa imo sang bata mo? Kasi basta nagpaangga ka siya or ano? Wala, ano lang to, ano lang. Ang banding nyo. June 16 man na, isang hapon. Ubulis. Oo. Ano ni, kiti bala graduate, kakagraduate niya lang sa senior high? O ano ni gitani ang iyang handom, ma'am? Ano tani nga kuruso kwaon niya? Manar? Ma-nurse siya. Ang iya handom nga mga nurse magapabili na lang nga isa kahandurawan. Isa sa madako nga napiktuhan sa natabo kay Candy, amo ang iya utod nga masabi upod sa balay nga si Ferini. Hindi niya mabaton niyang ila kamanghuran nga utod ang wala na kag amo gid sini ang iya inagihan. Hindi man kapatid. Hindi kami kapatid. Nga amo ni natabo. Sa subong ito, hindi pagid mahambal kung sino ni ang suspect, ma'am. Wala kami sa kaniya. Ma'am, ano ang pag-coordinate sa inyo sa police, ma'am? Ay, di ba dire sila kagina? Ano ang ilang investigation daw, ma'am? Initial? Wala kami isang ano. Ginausisa pa lang isang nunugin nila. Kami nagsulod man. Nagapabilin sa karon nga dako nga palamkotanon kung sino ang naghimo sa sining makanglidlis nga krimen. Base sa resulta sang autopsy nga ginpatigayon ni Dr. Owen Libakin, ang ila malain nga ginahuna-huna ginhimo kay Candy ang nangin matuod. Konpermado nga ginabusuhan sexual ang 18 anyos nga biktima. May bag-o kagdaan niya pilas nga nakitaan sa kinatawo sang dalagita. The rape is you have to study. Rape is having sexual intercourse with a woman against her will. But in sexual abuse, it doesn't have to be a penis. Any hard object in pasuluda is still sexual abuse. So rape is a legal judicial term. In medical legal, that is sexual abuse. So in that term rape, because rape may requisite kadamo. So sexual abuse lang, positive. Have I answered your question? Positive. Sexual abuse. There are signs also of anal abuse. So may signs nga may anal abuse. Pero wala, hindi makita penetration sa anus. Pero may mga kamot, may mga gasgas, tiil, mga gasgas, gagmay. May mga abrasions which is not compatible to self-infliction. Okay? Gaan doon nga, unahan ta na ka mga dana. Because base magsiling ka mga self-inflicted wound, kaya wala sang tao sa sulod ng kwarto. So, hindi pwede. Kaya lapta ang ipilas sa mga tiil, kamot, ng mga vibration, gas-gas, so, sa mga guya. May mga sinyalis man nga asta sa latrasan sang biktima. Nakitaan nga may abuso sexual. Gintapungol man ini sang pila ka beses nga nagtuga sang paglagob sang iya ulo nga amo ang gintunaan sang iya kamatayon. Kadako-dako diri hindi ka maglagob sa moto kadako kundi ka mapatay. Dugang panilibakin nga mahimo ginpatay ang biktima kagahon na sang Hunyo 17. Kung nakapanyapon sa alas 7, ginsulod sa mga alas 12 sa kagabihon and search na basin. Wala tunod search mo. Ang tiyan mo. So, kung nakapanyapon sa question mo ngayon na,
nakapanyapon siya bang kuton sila kung last siya nagpanyapon. Kung alas 7 nakakaon siya alas 8, napatay siya kagaon. Okay. Eh kung adlaw guro hindi man to guro masinggit guro may makabati mo itong matao guro kung adlaw sa hearts. Ha? Kung adlaw sabi kaya hapon na siya nakita mo. Di kung siya ron nga 12 midnight or 11 midnight to saga. Bangod sa nagwa nga resulta sang autopsy, madamo ang mapalamukutanon nga nagtululuhaw. Sino ang nagka-interes agod nga himuon ini sa biktima? Kung pamangkuton ang pamilya sang biktima, wala sila kay balo nga may karelasyon si Candy. Ang Tubungan Municipal Police Station may 7 ka mga persons of interest nga mahimo may kalabtanan sa krimen. Ginapatihan man nga taga-dira man lang sa ilang lugar ang suspect. Sigara na kita tanan kay isang nagliligad niya nadlaw hindi pa naton mahatag kung ano gid ang gito na siya kang kamatayon. So after sang na autopsy kag nakita naton dito no gin-explain naman ni doc kung ano ang cause kag nakita man dito sa iyang pag-autopsy. So next nga himuon magadugang nakita sa naton nga mga witnesses anyway may mga person of interest na makita nga nakuha. So sa person of interest nato no biase sa aton nga pag-conduct sang investigation nakakuha kita sang 7. Si Ferini mas nagsakit pagid ang buot sa may buluan nga ginabusuan sexual ang iya manghod kag ginpatay pa. Kasakit ng buot ko. Malagin ko yun. Lain gin ang abi ko. Like, duga hoping gid ako nga daan natural cause lang ang pagkapatay niya. Hindi ko ma-imagine niya. Ang orang mananaagyan niya. Nga lang isa nila sa balay nga wala kay kutsing na balhan. Bisan isa. Wala ka mo sa may ginasuspetsuhan, ma'am, nga nag-coaching. May subong may araman. Taga-diin, ma'am. Hindi lang ko kasabat na subong. Wala ka ginasugulo. Ano kagamay sa limayon ko. Hindi na siya kasarang. Kaya kabalo ko nga medyo fragile na ang utod ko. Hostisya ang singgitan sang pamilya. Kuwaon ginamo ng gusto siya. Hindi kami na maguntat. Dahil mo ma'am sa suspect. Amo na. Hindi kami maguntat. Tapos na hindi naman makuha ang gusto siya nga para sa pag-utod. Matapos ang resulta sang autopsy, sa sunod sang 24 oras, nadakpan ang natudlo nga suspect. Hindi man liwan sa biktima ang naghimo sang krimen. Ang iya man lang kasibaryo nga si Aljon Halbuna. Ang tatay ang taga-distrito sang Haro, apang taga-Tubungan ang iya Iloy. Isa man ini kabal-habal driver, kada kaagi naman sini pasahero si Candy. Sa interview sang K5 News FM Iloilo, sa 33 anyos nga suspect, wala gini sang malaing nga tuyo sa 18 anyos nga biktima. Ang tuyo lang gid sini nga kibuton ang biktima. Gadto mo to sa balay nila, nagalakat ka lang gid or may motorsiklo ka? Galakat, okay. Pero hubog ka na. Okay. So wala ka gid sir, rason nga why ka gid yan naluyag siya or gulaton mo lang gid siya like kibuton. Ano nga pangibot di sir? Sige, kwan sir. Doampon mo na siya. Okay, galing pagka wala nahimo mo. Okay, bangod nakita ya ka. Nakainom sa makahulubog nga ilimnon si Aljon. Kag sa pila ka ma-interview, ginako sini nga nakadruga. Suno kay Halbuna, mga alas 2:30 sang kagahon sang Hunyo 17 sang ginsulod ang kwarto sang biktima. Diri sa malunggay, nagtungtong kag naglapo sa bintana sang kwarto sang biktima. Bugtaw pa ang dalgita sang iya ini ginsulod. Rason may natabo nga komusyon kay nagbato si Candy. Pagsulod mo, ano dayon si Candy? Nga singgat dayo tap nang baba na. Okay, dayon Pagkatapos baba na, moto nga dagdag mis ka tre, kang alap ko kung ulo na. na bunal.
Kagita ang nagpakulo na dugo yan ron. Dayon, pag kuan mo siya, ano ginsumbag mo siya? Ura itong bago. Tigilan mo lang siya, hay. Gila mo amo na to yung alagpag ang ulo na. Pagkatapos bimbutang utos may luna na gintabunan kapay. Gintabunan mo So siya. wala mo na sa gintando. Ura ang dandag ko. Tingnan may mga agi sa tinatawo na. Ura ta ang dandag ko. Wala ka nagtesting, wala ka nag-uba. Ura ako naguba to. Mga ano kakalawig dito sa sulod. Mga tanga sa oras. Wala na makapadugay ang suspect matapos makitaan wala na sa kabuhi si Candy. Alas 3 ang kagahon sa magwa ini sa balay. Ilang tao ko. Tapos kung ko gaganit rin ng tudlo na. Tapos kung patay kanya. Oo. Ikon ko tabunan ko lang kang ano eh. Paano mo na determine nga patay na siya? Ang lima na. Amo lang to kalawig sa pagdumugay niya lang. Dumugay naman. Oo, nga. Anong ginapatihan mga parang pagbangga ko ulo na salad? Ulo lang sa may salad. Tingin tabunan mo. Gitapunan ko. Ikaw nang tabon kakapay ka. Ako natabuan. Tapos anong ginimo mo? Kaya mo to nagpuiwan ako sa may katrena. Mga Okay. ano. Tapos Ano kalawig? mga 15 minutes sira. Tapos mo to nagalian ako. Di ka nag-agi pagkalin mo? Diyan nung yapon. Sa bintana. Bintana. Okay. Okay. Nabatasan pa sang suspect magdiritso puli sila balay nga daw wala lang sa may malain nga natabo. Tub-tub na balitaan na patay si Candy. Nakitaan man nga may bakira sa liog si Aljon nga may himo tugas ang pagwara si Candy sang himuon ang krimen. Balita sa ano. Oo. Pagkabati mo, sang balita nga napatay siya, nagano ka? Ano to? Puro blas balay. Tapos? Rarang alin-alin eh. Urat Sinupod naman mo? kinabanabi nga hingin Hindi mo ko to. pa ako eh. Sinupod mo sa balay ni sir? Nanay. May pamilya ka? I mean, asawa? Pasensya sa pamilya sang biktima ang nagkawas nga tinaga sa suspect. Pasensya lang. Kaya nga mo ko to. Kung sa diyan nyo ko daruan te. Pwede yun. Ang suspect may background sang pagpangawat sa ilang lugar. Hindi lang una nga may amugali nga kaso sa barangay Ingay. Base sa pagpanalawsaw sang K5 News FM Iloilo, may ginimuslan man sang una nga daligita sang tuig 2015. Wala ako maluto mo kay magbugtaw ko. Amo na to, ay naku ano. Balido ginlipong ikaw? Pero ang area to tawag na do may crowded man tong kung sa diin ikaw gin tawag na gin himus lang. Ano man to ma'am to kamalig? Kamalig. Pero paano ikaw to nakalabot during that time ha? Di ba niya gamit mo sa mga classmate ko muna bla? Balido dira ang talambayan ninyo magpalopanyaga. Pila edad mo to during that time, miss? 11 years old. Tapos, ginsaylo ikaw da? Ginsaylo ako sa may sentral. Oo, pero... Sa Vanuatu. Pero na-report nyo ni sa Barangay Abe or sa police before? Hindi saka naman to. Kaso... Magluwas kay Alexa ang iya manghod ang gintuyo man ni Muslan sang tuig 2024. Ang mga babae katakilid, gatulog sa Katrina bala. Tapos napibot siya ko nung anino na bala kay ang ano na lang sanad, sang ano na lang bala sang bulan. Do galusot bala sa may bintana nga, ang bintana abi ko pa box na bala. Di do amo na lang galusot nga ano bala do kumbaga ano na lang nga do may taho. Nga suga na daw mo na lang gano nga. Oo. Tapos dumot sa ganya ko nga dumit na ginhawa bla nga. Do pa ano lang do pa halok na lang siya bla tani do pa sampaw na siya bla sa may manghod ko. Siguro pinagsinggit ako manghod to do muna to do nag ano siya bla dinag ano ni tag ni dinag nagbato siya. Oo, dinag bula sa matuwa. Basta nga may kamras yung manghod ko. Sa butong niya bla kamot sang manghod ko lang dito sa Katrina, ditindakan sa manghod ko. Ang kamot sa manghod ko, ginabutong niya bla. Kagang baba sa manghod ko, ginatabunan bla. Pero manghod ko, gabato, bla, ginatindakan. Siguro takaan, siguro sa ulihi, bala nga, sige, ano bla? Sige, singgit sa manghod ko, sige, pato sa manghod ko. Nagdalagan sa pagwa, nabili niya sinilas. Mga pila edad ito ko ni miss? Sang manghod ko? Oo, ang sang manghod mo ni nga amo ni naka-experience.
15 pa at that time. Tapos ang isa niya 17. Pero ang lalaki ni nga nag-attempt sa iya, tawag na mabanta yung... Wala gito na mo makilalahan, ma'am. Base sa mensaheng gipadala sa K5 News FM Iloilo, ila ginapatihan nga mahimo si Aljun man ang naghimo sadto. Hello ma'am, good afternoon. Basi siya man ang nag-attempt sa manghod ko. Nakabot na halin sa New Zealand ang duha ka magulang nga babayi kag amay ni Candy. Halos tinakluban siya sa kalibutan nga sa ila pagkitanay isa na kamayami nga bangkay si Candy. Pebrero 4 sa mga tuig ang katapusan nila nga pag-updanay. Bukas yung kwarta ko, uyog-uyog niya gid ko kay tapos nga matambal yung wala na si Kindi. Tapos hamba ko ha, nagliwat pagid ko, bali wala na si Kindi. Amo to na grabe na ibig ko dayon eh. Oo. Abi ko una-una gid nagsulod sa utok ko basi bala na siya hikog siya kay depression siya lang isa. Oo. Tapos amo na to nga dugin storya na sa ako ng situation nga amo na nakahigda siya sa wala siya sa plot sa pang-edalom tapos sa salog siya Di amo na to nga do 50-50 na kami nga basi ginmuslan gid man siya or natumba siya o Wala man nagsulod sa ila paminsaron nga ang ila man lang ginasakyan nga balhabal driver amo ang suspect nga magauta sa kabuhi sang ila manghud. Labi-labi kung kapaninda kami kapaninda gasakay man ako na sa iya. Okay man siya pero kaya kami kabalo, tapos tong New Year, kay may party-party kami dao. Diyan man siya. Ano man siya? Oo, ang pagampang pa kami itong games gani. Why siya sinilabing na naka-agi pakita sa mga people sa inyo? May... Wala man. Ito mga kwan lang mga barbar kada. Alam bala nga pag kwan ha? Kasi banwa, bala. So wala, dito mo uno na kasi ang lang nga masubok. May daan, ang kwarto na ni Kimbe, kwarto ko na ato una nga ija pa kami. Ato una ginabuksan ko man na. At syempre kami apat kami dyan. Mantay mo na siguro nga wala ka kwan balahaw. Karon lang si Kimbe na lang. Tapos kasi ginaman niya. Kay ang amon inisyal iisip nga sa tatlo ka kwarto sa kadamot sa bintana nga ni. Dito gid siya una-una nga nakakadto. Taamo to nga mo to bal naman basig ginasabahan gid man kay syempre may idea man na siya puro nga wala kami di bala sila lang duha ni mama. Hindi man sila magpati sa payag sang suspect nga mangibot lang gid ini sa ila manghud. Kay do kay pati naman kay isipon mo siya ako yaman nga nag-drug siya mas nakainom pagid siya hindi madamdaman ko anong dalagan gid sa utok niya sang time nga to pag anong ginobraya gid kay mo nga ginapanginwala pagid niya nga gin-rape yang manghod ko wala kani gid dia pati nga muna ang gidin siya na lang gid ang like mag-speak up for us wala na sa iban pangahingyo ang pamilya nga kuntani konsensyahon si Aljun. Ninulsalad niya gid ang ginobraya nga kung tani maging honest siya kung ano man ang ginako kung ano ang ginhambal sa mga interview ay ako niya na lang kapin pa sa written affidavit kaya mo na gid ang pinaka-importante gidaan kay kung pwede daan isla niya statement mo isla niya statement mo dapat maging consistent na lang siya tandugon siya sang konsensya niya kag isipon niya ni sa bilog niya nga kabuhi para wala nga ang bisan hindi namon siya kung nga mapatay namon siya in instant pero dumapatay siya mismo sang iya nga konsensya balahaw na mabatyagan niya isipon niya kung anong ginubray sa mga hobby ko. So ginilang gid ang kung ano gid ang natabo sa atong sa pagkatay niya sa manghod tamon tani ang ang justice ang lamang kuan man sa amon and then tani magnulsol matunod sa presuhan kung pwede gani lifetime imprisonment gid wala ting parol wala piyansa ini naman ang mensahe sang duwa sa ni kamagulang
kay Candy. Manang rest in peace lang. Pahuway lang siya. Kami lang bala di kay mama, sa kay ID, pahuway lang siya. Lang gagin naman siya. Basta hindi kami expressive sa iya. Gindulong nahahalin sa punerarya pakadto sila balay ang bangkay ni Candy. Pag-abot sila balay, diri na nalikop sang kasubo ang puloy-an sang pamilya Tabanda. Ang amay nga si Renita Banda nga nagpauli palin sa New Zealand ang halos hindi matulok nga nasa sulod sang lungon ang iaagot nga bata nga si Candy. Gintingwaan sang K5 News of Iloilo nga makakuha kung tani sang reaksyon sa iya. Apang tungod sa kalain sang buot nga iya nabatsyagan, nagpamalibad na lang ini. Kaso nga rapid homicide ang ipasaka nga kaso batok kay Aljon Halbuna. Wala naman sa iban pa nga ginahingyo ang pamilya ni Candy, kundi nga mahatag ang tayuyon ng hustisya para sa iya. Kag natabo kay Candy ang mahimo makahatag sang leksyon sa kada isa sa aton. Nga bisan yara kita sulod sa aton panimalay, indi gyapon makabig nga hilway kita sa anuman nga katalagman. Para sa K5 Crime Stories, upod kay K5 Corin Badilla, K5 Anjo Salmorin. Ini naman si K5 Enrico Surita Jr. para sa kampiyon nga balita serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Number 1 na kita, K5 News FM.